Live sang Jerry Trias page kag sang City Government page. We are here for the Mayor's regular press conference every Monday morning. May we have the Honorable Mayor's opening statement. Good morning gid sa tanan. Na dugayan lang kita kay daw may mass wedding pa kita dito. Balaan man kung magpakasal ang tanan, may mga picture kag tanan. Ang ato ni mass wedding sige-sige ni kay tibalan yung pinakabarato gid magpakasal diri sa aton. Do pila na bla no 150. So para man yung mapos sa tanan kag serbisyo man para sa tanan. So madamo ang aton nga mga pwede maistoryahan subong. Una ang sona sa presidente, ikaduwa ang Charter Day, ikatatlo ang mercy killing sa mga ido, kag iban pa, no? Siguro sugdanan naton para temprano pa ta. Mayor, good morning. Ano ang aton nga gusto mo batikan halin kay President Ferdinand Marcos Jr. para sa iyang kasona? Well, una ang taytay ta, no? Pakadto sa Guimaras kag sa Negros nga ginatulod ta ni madumduman ko pa sa una sang congressman ako pirmahan namon ni sang mga congressmen sa aton nga 6, 7 and 8 parang makakonect kita sa Guimaras, from Guimaras to Negros, and eventually from Negros to Cebu. So this will give more impetus to economic growth diri sa aton. So much so nga ginatulod ta gid ni, and hopefully the President will make mention of the bridge from Panay to Guimaras, Guimaras to Negros, and Negros to Cebu. Ikadua, ang Iloilo, while sentro kita diri, and why na kita bilin nga agricultural, I really hope that the President will give notice to the requirements of agriculture. Kadako gid sang kinahanglan naton. Ako mangungumaman ko, may tubo ko, may humayman ko, and kinahanglan gid bulig ang aton gobyerno, kaya ang sugar naton hindi makakumpit sa iban nga mga nasyon, kaya ang iban nga mga nasyon may ara sila national government subsidy in terms of inputs para sa mga fertilizer, kag sa subong balaan taman ang diesel kag ang gasolina taas gid subong, no? So kung mabuligan ang agriculture, Iloilo being an agricultural province, dako gina nga mabulig sa aton man bilang regional center. Madugay-dugay pa ang aton irigasyon. Ang Halaor Dam daw siguro 1 year pa na. And aside sa Halaor Dam, may ara pa mga secondary nga mga canals nga ulubrahon. So it will take time before the dam can be effective para makabuligid sa agriculture. So agriculture, no, kadako gid sang dapat buligan sa agriculture. Ikatatlo, ang problema ta sa inflation, no? Gasalalaka nga mga presyo, naibalaan ta kung gasalalaka ang presyo, ti apektado ang aton nga pumuluyo. Muna nga sige meeting ko di sa mga aton departments para sa aton JPT Ediscape, sa aton nga nutrition program, sa aton nga mga feeding program, mga cash for work, para nga sige-sige makabulig kita sa aton pumuluyo kay damo gid apektado subong, no? So I hope ay nga mga major nga issues ma-attend sa ini nga zona. Balaan ta kadamo pa sa mga problema sang gobyerno, pero ti ini gid siguro ang priority naton.
May related question. Persona, yes, Arnel. Mayor, ang chances na ma-mention ni President Marcos, especially ang equal share sa budget for the city, will do it Senate naging supportaran mo. Anong take mo sa chances ang mga project di sa city? Ang project sa city, una, ang dasod nga tuig, inalantaw ta, nga may mga 300 million kita nga naog sa aton nga ira. Ti ang ira ta, balaan nyo, kundi naigo kita sa pandemic. So next year, all over the country, no? Across the board, apektadong ira. Ang mga dako nga big ticket projects for the city, daw ay man ko ginatanaw gid. Di kita subong ginaobrata na ang mga markets, ginaobrata man mga plaza. Di kung may mga big ticket projects siguro mabutalin sa national government, paslamatan tagid bat sa subong may man ko request. Ano status, Mayor, sa mga concerned lang ipalagot po to after sa meeting ninyo with mayors and the governors? Ang akon nga isang inapangayo ang aton nga presyuhan. Sige aton pangita sang duta parang sailot ang presyuhan. Ang BJMP na iyati hindi na iya sang local government Arnel, no? Iya na sang national government ang presyuhan. So isa na ginapangayo ko. Ikadua nangayo ko sang housing. Di kay may duta man kita na bakal. And so far may ara na kita commitments. May 6 ka low-rise building si Jamjam, si Kong Jamjam. May 4 si Senator Frank. May 2 sa SMDC, may 2 kita. So that will make it 12. Pero may duta pa kita nga available. Aside from that, though, ay magkugin ng pangayo. Give me iban. Okay na, no more questions regarding the SONA. We move on to Emmy, please. Mayor, good morning. Senator Mig Zubiri was elected as Senate President. Anong aton nga reaction? Happy gid ko. In-text ko siya kay na pag kita nakon. Although daw fait accompli naman to, kahit nag-withdraw na si Senator Cynthia Villar. But that means that because he is now the elected Senate President, makapangayo kita sa mga bulig man sa iya. Initially, has given us 200 million for the medical arts building, amo na yung mga opisina sa mga doktor tabla para sa ospital. May mga dugang pagid kita nga request sa kay Senator Migs. Ano ini nga mga request, Mayor, if pwede ma-disclose? Ang una to na aprubahan ang aton nga bill para sa City Hospital. Upod dito sa bill naton may 500 million para capital outlay. While naaprubahan nina, it has to be included in the national budget, in the Appropriations Act, para ma-operationalize ang 500 million. Makadto na sa mga equipments na, mga MRI, mga X-ray, mga CT scan, and the like. No? So, initially, may ban pa siguro kita nga pangayon sa iya, kaya pasalig yaman kita nga siya na ko nang mabulos kay Senator Drilon. Okay ka na, Ems? Yeah, Alex, please. Thank you. Okay, different topic. Mayor, you made an announcement over the weekend nga ginapa-investigaran mo sa City Legal Office ang alleged nga euthanasia dira sa may dog pound. Kamusta ang development? Pa-finalize ko na ang memorandum para ma-investigar. We will find out. No? I think Dr. Fortesa has already admitted nga ginubra nila, but we will have to find out whether that is legal under the circumstances. So, due time naman lang ang ilang investigaran. Kaya ang factual nga basis for the investigation gin-admit na ni Dr. Fortesa. Pero initially, Mayor, ano ang nanging reason nga ginhambal ni Dr. Fortesa? Why ko kabati sa niya interview sa anong radyo? Sa Bombo, naka-interview siya, Mayor. Sa Bombo. Why ko kabati? Why ni Bombo, no?
Kaya tani siya ato na interviewon. Gamonitor sila, sir. Waay kay masako kay na madamo kin take up sa department heads. Sir, anong comment natin si Nikiti before nag-announce ka no nga i-implement ang no mercy killing policy sa bagong Well, we are trying to do our best, no? Balaan nyo, kadamo na gani isang ido ara dira, may nagabalata dira. We want to make sure as much as possible that we do not go to the extent na mercy killing kita. Kahit sa masarangan lang, we know nga hindi man na total gid nga masarangan naton ang tanan nga mga problema sa tanan nga kabarangayan, but we try to do our best under the circumstances. Mayor, suno sa interview ni Dr. Fortesa sa mga radio stations over the weekend, ginsunod lang kuno ang programa sang National Rabies Prevention and Control Policy sang national government. Pero suno sa manual mismo sang Rabies Prevention and Control Policy sang national government, ang gina-refer sini is dapat ibutang sa mga pound gihapon ng aton nga mga stray dogs. Pero ang justification ni Dr. Fortesa was that basi kuno baglakta ang rabies parehas kuno sa natabo sa Barangay Old Airport. I cannot really answer to what Dr. Fortesa said because I did not personally hear. And at the same time, let's give him a chance. Nga sa, anyway, transparent man na. Siguro kung may hearing na man si Attorney Arenio kag si Attorney Viterbo, imbitado man ang aton nga katapo sa media. Pero Mayor, if mapamatud-an nga wala nagsunod sa procedure si Dr. Fortesa kag ang mga katapo sa aton nga City Veterinarian Office, anong ang matabo? Well, I am, you know me, no one is above the law. Okay. Sir, follow up, sir, from RMN. When ipapanawag ang orders ng City Legal to investigate? Number 2, anong specific instructions sa City Legal? And 3, anong kalaba ang tion for the City Legal to come up with the report? Ang memorandum ginpa-finalize ko pa diri sa aton sa kay Attorney Peter kag kay Attorney Fida, mapagwa na siguro within the day. Kung ano kadasig, we want to finish this right away, no, because we do not want to leave things hanging. Thank you, sir. Another topic? Or may questions pa regarding that issue? Okay, no more. So we move on. Yes? Mayor, good morning. Ang regarding sa euthanizing sa mga ido, no, ang nag-react bala ang mga animal welfare. So ano ang imo nga message for them kay the negative ganang ilang nga reaction sa Sina? Do priyas lang na ang bala na tabo to sa Ateneo. Hindi man na national policy nga patsyon ta mga former mayors, no. I don't think it's a policy here in the city to kill all the dogs. So they can react whatever they want. I do not give a damn. Kahit hindi man niya hungod naton, way man kuya naghambal nga patsyon ta. Parehas lang na ang mayor to nga ginpatay, do way man ginorderan sa presidente nga patsyon to. Mayor, additional question, kaya na-mention mo man ang killing sa Ateneo, given nga ikaw man graduate ka mismo sa Ateneo, both the undergraduate and the law school itself, ano yung imo nga reaction sa sining, sa sining natapos? Well, the same way nga, pareha sa animal welfare, nag-react man sila, ma-react man ko eh. But you know, this is not national policy. Unfortunately, these things happen, we just have to make sure nga everyone is safe. I don't think the president ordered whoever that doctor is to murder the former mayor. In the same way, I did not order Dr. Fortesa to kill those dogs. No? So, everyone will react. I do not give a damn. We just have to go on living. Okay, next topic. Can we move on? Si Sylvia, Anay, please. Sige. Good morning, Mayor. About naman ni sa last time nga pagpasar sang City Council sang RESO nga urging you to facilitate a transport summit may kang Yes. LPT-ORP. Anong So reaction, far as Mayor? that is concerned, ang mga resolutions to urge me
are not necessary because, the city council is just one floor below the mayor's office, no? It's a waste of time, it's a waste of paper, and it's a waste of effort on the part of the city council. Anyone can just come here. Pareha sabi, ikaw, kung ano kinahanglan mo, kanto ilang kundi, kung ano kinahanglan. You don't have to urge me. So we can talk about it. Thank you, Mayor. Mga resolutions urging me are not necessary because I am available to anyone. Pero Mayor, in regards to the resolution, pag-urge sa inyo. Are, ang akon, isabat ko naman kung ano ang para sa akon para sa resolution. If the chairman of the committee concerned feels that there is a need for a summit, then he calls for a summit. It's a legislative action now. Di ba la? Kahit ako yung masunod man lang ko, I'm the implementing arm of the city. So if they feel that there is a need for a summit, they call for a summit. Pero on your side, Mayor, will the city government headed by you be calling for a summit on this LPTRP? Ang ano? Mapatawag ka mo sang summit Sa sa segundo, LPTRP? we have been going around the city doing additional consultations. And unfortunately, sa dugang nga consultation, sa iban daw ay nagakadto. So, ginatagan ko instruction si Jack Conlo nga ma-lisensya sa provincial government nga ang isa nila ka-consultation will be in the provincial capital. Kay kadamo sang issues sa mga munisipyo para nga mapamatian nila ang sentiment sang mga opisyales ng atong gobyerno. But, ang summit, depende na sila kung mapatawag pa sila summit, It's really up to them because this is now legislative in nature. Okay ka na? Next topic, yes, Alex. Yes, Mayor, ongoing sa mga aton nga clearing operation. Kamusta ang report sa imo, Mayor, sa aton composite team? Si Attorney Hill, gani katawag naman siya subong, kaya may ginaagyan doon siyang adalan bala sa Sinikpoy. Inalikramo ya permi nga pagkatapos ang clearing, balik naman. So, we just have to do this every day, no? Ang isa nga ginaagyan ko dira sa Rizal sa likod ng terminal market, nag-clear na. Pero makitaan mo man nga may mga nagabalik-balik naman. So we just have to do it every day. But I think on the whole it has been doing well. I am very happy about the clearing operations because the roads are really for the cars and the bicycles and the motorcycles, and they are not for selling our wares, no? May lugar na. Amo na gani nalipay ko ang aton markets ipakayota. There will be space for everyone. Parehas ang central market halog na mo. Kung magsulod ka da, kung makayon na, hopefully mabalik na ang tao dira. Pagka ang ara sa dalan, may lugar na para dira man sila mabaligya. But the roads are not for selling our wares. Pero Mayor, mayara man kita gyapon nga mga areas dili sa syudad nga wala pa na clear. For example, kagapon sa diversion, damo pa mga salakyan nga naga-parking sa mga sidewalk. For example, may isa ka travel agency dito lapit sa inyo nga Panimalay nga nga ginahimo nila nga parkingan sa ilang mga tourist vehicles ang sidewalk. Umraon ta. Ang tanan nga likramo nyo, especially maagyan nyo, picturein nyo, padala nyo kay Lucy kay ara na dayo na, no? Ang isa man gali nga akon nga may iban nga mga tao bilang daw sindikato na ginausan nilang 888 may mga likramo diri nga palarihas ang mga words Tagalog pa. So
hindi taman tani pag-usaron na, no, these are areas nga parang mas madasig ang responses naton. So hindi man tani pag-abusaran, no. Ang 888 kadako na sa mabulig niya, especially kung may mga reklamo ka sa gobyerno. Pero kung abusaran sang iban, do, hindi man manami magwa. Ang ako lang ang sa clearing, no, bisan sa Attorney Hill may mga reklamo man gani. Picturein nyo kung maagyan nyo, padala nyo kay Lucy, we will take care of it. Thank you, sir. May related or different na, Glenn? Different. Sige. Glenda. Sir, lapit na lang ang Charter Day sa city. Kumusta ang preparation? Charter Day, sir. Charter Day. Ang Charter Day. Na preparahan naman, gindulatan na lang ang ball, kay ito, kung mag-ambal ka ball, daw kadako gid. It will just be a simple event, simple dinner, i-recognize ng mga taxpayers naton. Imbitado man ang tanan nga katapo sa media, and it will just be a simple event, no. But I think importante nga i-celebrate naton Charter Day kay ti amo ni pagsugod sang aton nga syudad. What is unique about Iloilo, I always say this, is that Iloilo is a conglomeration of several municipalities. And that is why in all our districts may plaza kita, may simbahan, may government center. So you have that in La Paz, you have that in Mandurriao, you have that in Arevalo, you have that in Haro. And that is also the reason nga ginakayutan na subong mga plaza para may kadtuan man ang tao, labi na gid sa lain-lain nga mga districts. What would be the highlights, sir, sa event? Highlights ng event, sir? Ang highlights ng event will be ang aton nga dinner. Ara dira ang pag-appreciar ta sa buligman sa mga taxpayers ta. Nga even in the midst of the pandemic, nga nami lakat sang aton syudad. Kung makita nyo ang logo, no, uyata yung duha ka kamot, amo na private public nga pagbinuligay naton para sa syudad. Mayor, in addition to that, will we be returning to the old Charter Day parade like we used to prior to the pandemic? Why na parada? Why naman lang kita? We are preparing for the face-to-face nga dinagyang, but sa subong ti balaan nyo man gasaka cases, si GMA ganin di ka atento sa SONA kay nag-positive naman siya, bata ko positive man yapon. I think we are living in the new normal. Muna pa-booster lang kita kag mag-mask permi para nga safe kita. Alex. Mayor, the city has plans for an underground system for spaghetti wires diri sa Calle-Real. Kamusta ang update sa ni Mayor? Ara na subong sa MOR, na-aprobahan na sang City Council. May amount na involved, igastuhan sang MOR, and then i-collect man na Japon sa aton sa syudad, sa mga consumers, pero amat-amat na. Pila siya, Mayor, ang budget? Pila to? 100 plus. Pero hindi na nga isukton dayon, but over a period of time. Bali more power, Mayor. Ma-advance. Sila ma-advance. Ang meeting diri upod sa telcos, no? Kay nakitaan ninyo ang sa diversion road bala, ang nagasto na ang telcos kag ang PECO at that time, no? So bilog niya diversion except halin sa Taft North, halin sa Carlos Dagali. Ang telcos siya may gamamo pa na Japon makita nato, no? So ginaistorya namon nga magasto ang more, ang telcos markila na lang sang linya sang more. Bisan sa aton gali nga next time i-invite ta kamo sa aton COVID nga lugar to bala, instructionan ko ang aton nga engineers nga i-underground man nila ang wires kay nami gid man underground.
Any more questions? Additional question ng Mayor regarding sinabala sa atin ng undergrounding. When do we target to have that finished? Well, depende na once ma-finalize na sang more ang design kag ang ilang istorya sa mga telcos. Do ready naman. Ipa-aprobahan pa na sa ERC. Once matapos ang design, ma-finalize ang estimate, kag ang agreement sa mga telcos, ipa-aprobahan na sa ERC. But may bago ng ERC, no? Alex and Sabian. Okay. Mayor, ang last week may ara kita sang MOA signing for the Traffic Academy. What's next sa amo ni Mayor? Last week may ara kita MOA signing for the Traffic Academy. Isa na nga manami ang Traffic Academy kay upod naton ang LTO, upod ang LTFRB, upod ang NEDA, upod ang UP, the Visayas. Kay tudloan kita nila para ma-professionalize naton ang aton traffic aids. Gapangayo na si Jack Conlo sang lugar para nga makahiwat sila sa mga klase nila. And may na-identify na to sila ang TIIC Barrio Obrero nga mga classrooms nga usaruna. Para nga sige-sige na ang training sang aton mga traffic aid. May ara pagid kita gali nga commitment sa MMDA nga once nga maka-settle down na sila, mabalik naman sila di mabuling sa aton. Ano yung setup, Mayor, for their training? Naka-batch by batch sila or tingob sila? Amat-amat na by batches, no? Kag may ara na kita after sang i-professionalize na. Once magkuha kita, pangwaon ta subong mga bataon kag lalaki kag may at least 2 years nga college. Mayor, anong update, Mayor, regarding sa investigations ng City Legal sa natabo nga conflict or away sang mga bouncers and the ano? Naulat ko pa. Thank you, Mayor. Anyway, mapagwa man na nila, no? Salamat, Mayor. Any more? May naghahambal gali nga kilala kung tag-iyas ang cave. Hindi ko kakilala. Sorry. Kasi kung sino kakilala, ipakilala ko kay para makakadto kami ito ni Melchor. Mayor, last question na lang siguro from us. Ang aton nga LPTRP suspension, according kay Sir Jack, sang last week yata to, hambal niya. If 45 days plus extension. 15 days. Plus 7 days, no? So, though August something, no? August 20, 25, ma-expire. I hope that before August 25, ang chairman sa Committee on Transportation will be able to make all the amendments so that mapasulod na. Ano-ano nga amendments ang ipasulod? Ang una, ang mga first municipalities tugta naton. Kaya do amo gina nagatag sang problema. Kag ang iban pa nga naguluwa sa ilang mga consultations. Pero Mayor, additional lang no. Okay, given nga ang LPTRP gina-approve na siya sa LTFRB, will you expect the LTFRB to also to approve these proposed amendments? If within the 45 days hindi matapos din, we'll suspend it for such period nga ma-aprobahan sa LTFRB. Pero importante nga ang first municipalities makasulod. Kaya daw amo ito naghatagid sang dako nga problema sa aton diri sa syudad. And tagambal naman ang LTO nga kung ang province ma-request kagway objection ng syudad tugtan nila. Balaan mo mga munibilang nga bagay bag-o ni. So pangangapa man ang LTFRB, pangangapa man kita. You know, let's give time. So, parehas lang na, bago ka lang nakasalve lang. Ano ka pa? Honeymoon ka, pero may adjustment period. Do dalong pinsan mo. Any more questions pa?
No more na. So Okay. that's it, sir. Oo. Di, seryoso ko ha. Invite mo sila Panyaga kay damo sila subong. Thank you, sir. Sir, we Sa have- Summer House lang kay lapit. Ay, wow.